pinalanggan namon nga negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaibitar sa inyo na magpamati sa Knockback in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, amon pagatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa tanan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod, kaligtasan nyo sagot ko. sumuman sa nagalantaw sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod, Tulong tayo. Life kag sa Facebook Live sang Negros Occidental Police Provincial Office, equals K. Life is beautiful. sa aton mapisan na kag mabuot kag very humble nga Acting Provincial Director Police Colonel Leo Bacud de Pamitan, Ng magandang buhay na tatahakin sa kag sa aton mapisan kag snapping Deputy Provincial Director for Administration na Police Lieutenant Colonel Wilfredo R. Abordo, pagkakas. Kaya tuwag mag-alala kaibigan sa anong kag sa aton na very snapping Deputy Provincial Director for Operation na Police Lieutenant Colonel Nazar P. Canha, pagtungo sa kaunlaran. Always be happy. kag sa aton nga Provincial Community Affairs and Development Unit Police Lieutenant Colonel Ziger Jimeno, Kaligtasan nyo sagot ko. Life is beautiful. kag sa aton nga Chief sa nga Public Information Office sa Police Lieutenant Judicis Catalogo, So beautiful. MK. sa subong hapon ninyo kaupo de si Police Corporal Julie Enrile. PNP kakampi nyo. Life is beautiful. Amo na nga basang aton nga Chief FPNP nato no nga life is beautiful para sa kaunlaran na kaayusan sang aton nga pungsod. Sama-sama sa kadhikain. Kaya Kaga sa subong hapon no ang aton nga bisita ang Chief of Police sang Manaplang Municipal Police Station na Police Captain na Janek Bermudez. payapang tungo sa kaunlaran. Always Pero antes na ato na pag-istoryahan ang talakayang isyu nga pulis. kaligtasan nyo sa Do mapapaindak diya sa kanta no nga Life is Beautiful. tulong tayo. Life is beautiful. Para sa talakayang isyu nga pulis, palaboy noon als graduate na ngayon. Anuman ang kabudlay sang sitwasyon ta, may mga tao ginapadala ang Ginoo para buligan kita. Kinahanglan talang maging maayo nga tawo kag himuon aton masarangan. Kag salamat no sa pagpati kag mayong adlaw sa tanan. Amon ang Facebook post niya JR Hernaez ang sa adlaw sang ilang graduation sa hamba ni Janek ni JR gabi gid kuno ang pasalamat niya no sa IB Magalona Municipal Police Station no nga ginapamunuan niya Police Captain Eric Doronila. Kaga sunod sa istorya niya JR ang si JR kuno ay hindi na kuno nami ang iya pagdako kaupod ang iya nga amay. Kaga syempre no ang pagtatar sa ilang nga magulutod. Tapos si JR nag-star na kaga nag-eskwela sa iya elementary sa didto sa iya nga tiho sa Cadiz City. Sanyo sagot ko. Pero nag-untat ini si JR kay tungod wala siya maipakita nga birth certificate. Life is beautiful. Para may panggasto sa iya kaugalingon na nag-ubra ini si JR no nga sa tubuhan kaga nag-ubra man ini siya bilang isa ka kargador sang mga nipa kaga gabantay ni sa isa ka palaisdaan. Sa bawat araw ng magandang buhay na
Until nga nag-abot sa puntong gusto na gid ni JR nga mag-eskwela, no? So, ang ginhimo ni JR, nagbiyahe siya. Nagsakay sa sakabas sa pakadto dito sa Isabela. O galing ang iya nga kwarta ng ahaw-ahaw lang. Malasakit kaayo sa So, ginpapanaog siya sang konduktor sang amo na nga bus, kag kung diin lang kung pila lang iya nga kwartas, dira man siya mismo gindulog sang bus. kaligtasan nyo, sagot ko. Tapos sa dira man nga lugar nangalimos si JR. Pag pangalimos niya JR, ang iya nalikom ang 20 pesos lang. So nagsakay sa liwat sa nga bus, kag indulog naman siya sa Sarabia nga kundiin na dira lang man astang iya nga inugpliti. PNP kakampi nyo. Gindulog sa Sarabia ang amo ang sa unang pangalan sang Ibi Magalona, no. Tapos ang tungod sa kagutom niya, may ginhimo siya JR nga hindi na maayo, amo na nga gindala siya sa Ibi Magalona Municipal Police Station. Kaya huwag mag-alala kaibigan sa aming magsiwa. Sang nabaluan sa aton nga mga kapulisan ang istorya sang kabuhi ni JR, ila ini nga ginkuha kag ang ginpaeskwela, no, kag suno sa iya nga salaysay si Police Captain Eric Daronila, ang Chief of Police ang Ibi Magalona, ang siya gid, no, nag-apa-eskwela kay JR sa alternative learning system sa suporta sa mga personnel kag syempre sa casual employee nila. So beautiful. Amba ni JR, gapasalamat ko kay Sir Doronilla sa pagbulig sa akon nga mag-eskwela liwat. Amo man nga kaupod niya ang pulis nga nagasuporta gid sa akon sa mga JOs kuno sa stations, si Ma'am Krisha kag si Sir Flores nga nagbulig kag nag-alalay man sa akon pagtuon kun wala ko schedule sa ALS. Salamat man sa inyo bulig. Gapasalamat man ko sa DepEd, Ma'am Sheila kag sa Banwa sang Ibi Magalona, kay Mayor Malakon nga may-ari tani nga programa para sa amon nga gusto magtapos ang eskwela. PNP kakampi nyo. Amo ina mga kaaksyon, no, nga iniya si JR isa ka ehemplo, no, para sa mga kabataan bala nga gakadulaan na pag-asa nga kuno pigado sila, hindi na sila makaeskwela. Amo na gani, life is beautiful. So may mga trials man tanong nga ginaatubang pero kinahanglan ta na iya atubangon kag hindi tayo makang-continue, hindi tayo maka-move on kung hindi ta na iya pag-atubangon ang mga problema sa aton. Kaligtasan nyo, sagot ko. Life Okay, sa hindi madugay no aton mabatian ang tingog sang Chief of Police sang Manapla Municipal Police Station. is beautiful. So Di ba, Ma'am Aza Cuba Adlaon, no? Ang mayong hapon lang daw watching from Maloy's Kitchen sa food court sa Robinsons. Di ba, Ma'am, kung di ka gid maninguha, Ma'am, no, hindi ka gid maging successful. Hello, mi guys, Toso, sa mayong hapon lang da sa inyo dira sa San Enrique. Hello, Sir Aral, sir. Good afternoon. lakbay, pulis laging nandiyan. Hello kay Mama Jelena Mumbai. Good PM, Ma'am. Pa-shout out to family Mumbai, Fabillar, and Calyeta. Mayong hapon lang da sa inyo. Kaibigan, Wow, gapamatigi sa buong ang mga mapisan nga personnel sa nga Ibi Magalona Municipal Police Station. Mayong hapon lang da sa inyo. pag-usap. Kagama kaaksyon no sa piyak nga linya na nga ang Chief of Police ang Manapla Municipal Police Station ang ginatawag nila nga small but terrible nga Chief of Police. Sa grabe ning accomplishment niya ni Sir, no? Sir Janick Bermudez, sir, mayong hapon. Maayong hapon, ma'am. Sa tanan pagsalamati sa mga taga Manapla at sa atong mga friends and family sa Pinubaan. Labi na kay Akang. Sige, no, kaga sir, nga very supportive gini balang imo nga wife, no, si Ma'am Lovella Bermudez. Ma'am, mayong hapon nanda, ma'am, sa imo.
Sir, pwede bala ikaw, sir, kapakilala subong sa aton nga gapamati sa Action Radio Bacolod kaga subong man galantaw sa aton sa Facebook Live naton, sir. Okay, ma'am. I am Police Captain Janet A. Bermudez, a native of San Manuel, Pangasinan, now residing at Hinubaan, Negros Occidental, former member of PNP Special Action Force, Class 01-95, former Chief of Police of Candone, Municipality of Nueces Padilla, Ibig Magalona, and currently the Acting Chief of Police of Manapla. Married to Lovell Ganancial Revilla, and we are blessed with 5 beautiful daughters. Yes. Kaga, sir, nang galantaw sa subong nga hapon nang imo mga fans no, ilabi na gid ang mga operation na dira sa may Ibi Magalona, galantaw gid sila subong, sir. Kaga syempre kabati man ta sa nga good deeds niya Sir Doronila sa subong man nga hapon gin istorya kuman sa aton nga mga kaaksyon mayong hapon na sa inyo. Kaga sa mga personnel mo da, sir, dira sa Manapla Municipal Police Station, kag especially sa akon nga snapping nga classmate nga si Police Corporal Aguilar, sir. So sir, sir, ang background sa nga Manapla Municipal Police Station, sir? Yes, ma'am. It's the second municipality, second district, with a total population of 60,754. 44 kilometers from Bacolod, and the source of income here is fishing and farming. Yes. Ang amon din local chicken. Executive, ang si Mayor Manuel Escalante III. Yes, no, kaga sa subong man nga hapon, sir, no, nga galantaw masubong ang mga personal sang Kawayan Municipal Police Station, sir, no. Hello lang da kay Ma'am Belnas kag sa inyo nga Chief of Police, ma'am, mayong hapon. So, sir, ang sa sini nga bulan, sir, ang Manapla Municipal Police Station nagtap sa aton nga Unit Performance Evaluation Rating, sir. Kumusta man ini, sir? Pinto namon yung nabawan kami. Pero dapat may nga nakabaw na kakipatanan ng municipality. Ang ginambag mo previously na interview, we are all trying our best. In fairness to other municipalities, sanang man kami, ganyan mo trabaho. Well, we know that we are trying our effort, our might, and our best para purposely, ang purpose naman is to be consistent ang Negros Occidental to be number one. I think it's 5 months since our provincial director siya ang number one in the Region 6. So that is our aim para ma-maintain naman na. Okay. So, sir, nangaga sa bungapon galantaw si Sir Roberto Gerapusco Caraballo, sir, no, ang sang hutudahan dumanan mayong hapon nanda sa inyo kaga kay Ma'am Sinuro, sir, no, kag hambal bla, sir, sang imo nga personal nga Sir Jeffrey Amante. Good afternoon, ma'am. Watching from Manapla Municipal Police Station to our snappy Chief of Police, Police Captain na Janik Bermudez. Good afternoon, ma'am. Watching from amban niya, sir, padayon lang sa programa nga police mabinuligon sa Abian and awarded as best PCR station. Wow, congratulations sa inyo da, sir, no. Kaga, sir, ang nagtap na kamo, sir, no. Kaga syempre, no, ang aton nga Negros Occidental Police Provincial Office nagtap man kita sa aton nga Unit Performance Evaluation Rating. Wow, sa kagtungod ina sa kapisa nila ni Sir Bermudez man, no, dira sa Manapla Municipal Police Station. Sir, paano nyo ni sir i-maintain nga para sa sini nga September kamo naman liwat ang matap 1, sir? Ang sa amon na it's okay na ma-maintain namon ang number one. So ang sa amon niya, whether we are number 1 or number 2, hindi lang da. As long as giving our effort para sa aming trabaho, okay na. As long as we maintain the peacefulness of Manapla, okay na yun. As long as we follow tasks mandated to us by the higher headquarters, okay na yun. Yes. Last time bilang kami na biyanang sa Manapla.
Yes. Among natin, Mm. lang na. So kanami sir no, kaya no pressure sir no, pero at least di ba ginahimo nyo sir ang inyo best sir no, nga maging top gid ka mo kaga syempre sir ina sa bulig sa mga mapisan mo nga mga personnel sir dira sa Manapla Municipal Police Station sir no, kaga hambagan ni Ma'am Michelle Gonzales model kag respetado nga pulis namon diri sa Manapla. That's why kalinong nasubong labi na diri sa Barangay Purisima. Good job, Gid Chief Bermudez. Well, sir, ano, ma'am, bam na, sir, sa komento ni Ma'am Michelle Gonzales, sir. Okay, at least appreciate nilang akong effort. Mm-mm. Kaya, siyempre, kakuan kami na daan sa ating mga stakeholders na hindi napakita naman na kaya nakapakita kami ang target na ang pulis sa barangay is aralid naman. Yes, no sir, no, kaga ang miara informasyon nga naglabot sa amon in relation to kuno Crime Prevention Week, sir. May ara ka mo kuno isa ka aktibidades na nga kung sa diin na ang aton mga participants sir, ang aton mga BPATS members, sir, pwede mo na bala maistoryahan ang aton nga mga tigpalamati sa subong nga hapon, sir. Amo na yung tanto, ibig ko sa mga police station or building na banda, I admit, every police officer must admit that the task to maintain the peace and order in every municipality cannot be done by the police alone. Kinanglan din nga village ang dahil stakeholders, most especially sa mga security sectors, mga atong mga post multiplier. That's why in every municipality makatawag ko, din-organize ko, ang mga BPAT na siya. Not only ang BPAT, aside from BPAT, actually, mayara ang day na post multiplier na organization, government organization, nung nabulig sa amon, na naging recognized na amon diri sa municipality of Manapla. May 5 groups nila, labi na ang Marpa, ang STD, Road City, RSPF, ang ASIDA, ang CACD, Kabalita, ang Barjan. Ang mga miyembro nila, nabulit na sa amon, sa Kalinaw diri sa Manapla. More on information nila sa amon. Pero sometimes kung may mga diri, government as personal yung mga katuupad sa mga kapulisan. Para naman sa mga BPAT, dati para naman sa mga IPAT, so in every barangay na siya, all barangay siya, I have organized and revitalized the BPAT here. So, some tip of ceremony ng National Crime Commission sa ang mga spot group natin security sector amo natin di kanang namon sa tip of ceremony namon sa after sa plake mo naghatag kami appreciation for them. Then sa amon naman ang activity naman para sa mga lipat. So 12 barangays here, i-consolidate namin ang lipat. Then para may mapalaan namin saan kung may natanong sila sa every barangay visitation namin na din natin together with fire, put namin ng fire, dinatagdoan namin sila ang parte sa obra ng police, like handcuffing, tapos ang sa fire, paano man ang fire drill, ang ginasang sa mga fire. Then, naghimo kami sang crime natin, naghimo kami sang first BPAT Olympics diri sa Manapla. Local lang, diri lang sa Manapla namin. We compete 12 barangays. Sa 12 na barangay na ang DSP. It's a support of course, the LGU na siya naghatag ng ibang na process. Then, VLD ang nagkakaman sa supplies para sa consumption process. Tapos ang municipality LG
then facilitate ang program as an act ng Yield Pirate Card ang PNP. So, na at least may ito naman na mapalapit din kami kasi ang tamo lang man ang kinanglan natin hindi man tayo pasawad ang mga paubrahon natin sila doon pa sila. So, kapag may competition sila kung sige, at least isa silang kaglaw, manalipay siya. Yes. Nakatang na counterpart niya sa other barangays. Also, it was participated with supported na barangay captains nila kag mga POC sa ilang mga kanway. So, tapos ni namon o mga kapatid before start kami alas 8 hanggang after lunch ay naglawid ang among program. So, Oh, sir. Okay, no, kaga, syempre, no, ginatamya tada sa subong nga hapon, no, si Ma'am Candelaria Kasipli Alinday, mayong hapon na da sa imo, Ma'am. Kay Sir Lency Jessie, mayong hapon na da, I'm a proud member of Manaplam Municipal Police Station. Kagilaw man da kaya Police Corporal Garden, no, proud member of Manapla. Syempre, grabe, gidya ang pagpalangga, no, kaya Sir Bermudez, no, kaga, yung, wala in fact, no, sa mga tao niya da, no, grabe, gidya ka pagpalangga nila kay Sir. Kaga, syempre, sa iyang wife man, no, mo makita nga loving husband gidya si Sir kay si Ma'am very supportive man sa iya. Kaga syempre no nga ang dira gali sa ang galantaw man subong sa aton nga Facebook live sang Action Radio Bacolod si Sir Jose Buscado. Sir, mayong hapon nanda. Hello Ma'am, kay Ma'am si Ana Sinuro, mayong hapon nanda sa imo. Kay Sir Alan Maymaya Ledesma Vilasiran, good job Manapla MPS. Thank you sa among supportive nga Chief of Police sa Police Captain ni Janic Bermudez. Hello sir, balik kita to sir sa aton ginaistoryahan sir, party to sir sa aton mga bipat sir. yes, ma'am, balik. So, nasuguran naman ang first BPAT Olympics dito sa mga atla. Hopefully, hindi na naman na activity every year, every class division. Yes. Sa nang-program ko atin mga para at least every year, at least mayara sila competition kung ano ang mga natunan nila sa mga ginatublo naman every time na sa barangay visitation kami sa ilang barangay. Kanami sir kay may amo ka mo ni sir nga klase nga programa sir kung sa diinan dira gasugod ang camaraderie bala naton sir between na police kag sa aton mga bipat sir no kag syempre makita taman no kung ano kapisan ng aton mga bipats no nga speaking of bipats gali sir kumusta naman diya sir ang mga stakeholders sir dira sa inyong area sir kay syempre dala na da ang bipats naton sir mga stakeholders naton sir. Yes, ma'am. Ako galing nga country, ma'am. Ang stakeholders naman, may mga stakeholders kami ang kumpisa, ilo, kamerita, sa Manapla, may mga stakeholders ang ampasan mga police PCR, kung PCA, makita sila sa program namin, doon na tayong mga feeding program na kung sa batang pag-nasita. Kung may aras sila lahat sila sa padala nila pero not here in sa kansang Manapla Police. Pamilya doon sa Manapla, doon yung pamilya sa nila doon na bakal sa ready to distribute ng mga pagkaon during our concert. Tapos ang ginawa na lang namin, acknowledge namin posting sa Facebook ang nalangtang kung sino nagpadala. Wow. So, other than that, ang ating LGU, very supported sa amin, sa amon, pag-CBS, Ma'am Cheryl Lasiga, sa LGU natin, ginakon sa ating local chief executive ng si Manuel Escalante, dito. Ang programa namin na police na biniligyan sa Abyan is something na sigurang namin sa pandemic, before pandemic, ginawa namin din sa Subong, kung ano ang may bulig namin. So, sa nakita, ginapresent ko na ang nakita nila ang picture, ang after activity report namin during the POC meeting namin last time. So, nakita ni Mayor. So, namanian siya. So, ang ginhimo niya is together with DLD, instructionan niya nga, they will support our program. Ng aming PCR program diri sa Manapla, which is ang police na binili dito sa Abyan.
Sige, bigyan namin ka na, ang kabanto, kabataan, bantayan ko. Para sa welfare ng kabataan. Ang sa na pima, ano lang ginawa ko namin, ito ang purpose namin, ma'am, is ang magbulig kami sa mga ating mga kaabdan na environment. Yung tao, mapatag yung ano, tapos na pag-picture. No, we are identifying really the ating nabyan na environment. Hindi pa pwede pagkatag-atag sa mga kayaman, kaya ba sulusuyaan, pag ginatag natin na bigas, mamana. So, it is ang person na makapusit kung anong inahatag natin, hindi siya sa ginagman lang. Correct, Yeah. sir. Yes. So, ano mo matagaan ng tao yung sa nga mapusit, that is useless. So, ang ginahin naman, just like, when daw, agarado, nagyan namin, so mga patrol namin. So, may galon kami bigas, tagaan lang namin siya bigas, it's okay, makakalipay rin siya. So, we have to report, siyempre makapicture natin, pero hindi na niya pinastik na kaplastikan. So, actually, ginapan din namin. Kaya nga, kung may reporting man mo, kung wala lang siya may reporting, pwede hindi namin pagpicturean. So, ang ginapan namin na, halimbawa, kapastubo, kung tagaan namin, may nagtubit sa amon ng mga stories na natagpasan sa dramo. So, malakat lang kami sa mga gatapastubo. Ipakod namin dito, yung pag sa gatapastubo, baklan lang namin tinapay, pag nalang tinapay, ang subject na ihatag namin sa gatapastubo, which is kalipay na ang gatapastubo. That's nampal sa kayo pang sulit. Yes. Correct kagid sir. Kaga sir, ano naman ma'am ba mo sa imo mga mapisan nga personal sir kaga sa mga pumuluyo dira sa Manapla sir? Ang sa akin mga personnel, they are all very good. So, ang hambal ko sa akin mga personnel, sa inyo, ugyan lang kamo kung ano ang project na ginapahino sa akin, isang higher up, isang higher authority. Kaya na pumitin kung ano, mga personal, for my personal gain. Wala ko kamo binasugo sa akin na para sa ayuhan ko. What I am doing or what I am giving you to na makita sa maayong pagkaan nato. Para lang na taman sa istasyon, para na sa nagluksubinta, para sa PNP organization. Wala na yun sa akong na personal. Parang kita sa sakripisyo. Yes. So, because that is our chosen profession, we must adapt to that. Amon yung ginaubra natin. So, hindi na kapagpabadlo yan. Let's not fight any problem that comes along. We will just solve the problem. Yun lang. Go on, till you can do no more. You can do no more. Amon na, tapos ang kanila, let us continue doing the right thing. Only the good thing. Ang walang na. Para maayong kagwita. Nakapersonal or mapaobra natin. Okay. Sa aton lang pamuluhoy diri sa Manapla, thank you for the comment. Kung makita mga kamo sa alam sa among Facebook page na gina-comment nyo. Thank you sa pag-appreciate nyo sa effort ng Manapla PNP. This is a concerted effort ng tanang na police, hindi lang ako. I only with them. Pero si tanang na police ko cooperate. Now, nakita nyo ang improvement sa Manapla Police. Napalapit na sa inyo. Humbly asking for your cooperation and help para sa kalimutan Manapla. Ipadayon natin together natin ang maatin kung mamintin natin ang kalinong diri sa Manapla. Yes. So, bantayan natin ang inyong mga barangay, inyong barangayan, tapos barangay namin, pagpantay namin sa inyong banwa. Yes. Sa akin man, I would like to take this opportunity again Yes, sir. to greet my wife, Little Bermudez, my daughter, Little J, and Little J, Bermudez, the Cabinet Suleiman University, sa akong Little Mita, Little Joy, and Little Joy. Thank you. Sir, madam, magid nga salamat, Sir Bermudez, sir, no? Kaga, syempre, hello da kay ma'am sa imong nga wife, sir, kaga. Madam, magid, sir, nga salamat. God bless you, sir. God bless.
Yes, no, kagaginatami ako naglisang happy birthday, ano, si tita namo na Nikki and Nicole Kirsty Suarez, kag sa amon nga mama Aliana Marie Ledesma, mayong hapon nanda sa inyo kag advance happy birthday, gali, no, kay Ma'am Judy Malapitan, dira sa Pulupandan Municipal Police Station, no, kag miyara kita, Fabulous Spa Salon, dira sa May Rizal Street, La Paz, Iloilo City, kag Fabulous Spa naman, dira sa Tagbak, Haro, Iloilo City, ang tapos sa KTK Tire sa located na sa Barangay Alhi sa Bacolod City, kag kung gusto niyo magpa-chill-chill kag magpa-relax sa aming ara tada 3020 Cafe, open ina siya sang 8 a.m. hasta alas 6 sang hapon, no, from Monday to Saturdays. Inside sang Project Y Car Wash sa Golden Field next to DC Cruz sa building in front of Maxis Tires, sa kag ang Melon Hub dira no sa Moises Padilla, kag sa Winnie's Resort Himamaylan, kag ang sa Butitoy's Garden Cafe dira sa May Talisay, kag antes ko magtakop, no, ginapanawagan ko galino ang mga himata niya na Felicissimo ng Ilalim Jones Hones Jr. nga naga-star dira sa Hacienda Tagud, Barangay Luna, Cadiz City, ang siya nataliwan, no, kagina lang sang aga sa mga kaparintihan abyan kag mga himata nga gusto makita sa nang ara iyang ang ara lang Japon dira sa may Hacienda Tagud ng Barangay Luna, Cadiz City. Kag syempre, no, ang madamo gid nga salamat, no, sa kay ma'am, no, na di maala magbanwa sa imo paghatag sa amon chance nga mabatian kami sa kahanginan, kag ilang binanggit sa imo nga mapisan nga mga technical staff. Kag i-like nyo kag i-follow ang amon Facebook page, ang Negros Occidental Police Provincial Office. Op din nyo kuliwat, no, sa madason nga Domingo alas 3:30 tubtob alas 4 sang hapon. Kag ininyo kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office magaserbisyo sa inyo sang tampad kag matudod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action na Radyo. Action Radio! Mag-champion